Jesse, 6 minutos na nakaligad sa alas 6 sa aga, ginakinahanglan pa sa Iloilo Provincial Government ang nagakaigo nga mga data halin sa mga kabanuhanan antes makadeklarar sa state of calamity bangod sa padayon nga pagsaka sa preso sang gatong diri sa pungsod. Sa interview sang Bomba Radio kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr., iyagin pahayag nga gin-convene ang Provincial Community Defense Cluster agod preparahan ang posible nga deklarasyon. Nahibaluan nga sa subong mayara na sang duha ka kabanuhanan nga nagdeklarar sang state of calamity kag iniamo ang Banwa sang Ahoy kag Banwa sang New Lucena. Dugang pa ni Defensor nga kinahanglan nga tun-an ini kaupod ang mga department head agod lang tawon ang mga praktikal nga pamaagi base sa available nga resources ang probinsya. Suno pa sa gobernador, kinahanglan man mag-align sa hulag sang national government ang mangintikang sang probinsya ilabi na nga nagahatag man ini sang ayuda sa mga apektado nga sektor. Naibaluan nga mayara sang 82 milyones ka pesos nga quick response fund ang probinsya sang Iloilo nga mahimo gamiton para sa emergency measures kung matigayon ang amo nga deklarasyon. We will prepare and first we will have to strategize. Di amuni kung may state of calamity ka amuni pwede mo. Amuni ang sitwasyon. Again, we will sit down with our department heads and balikan natin what is happening sa national scene, sa internationals. And again, may datos kita. We will see kung paano kita makabulig sa kung ano ang aton nga practical nga measures to address the crisis considering the province ang our nga resources. So amo nang i-plaster aton kay ang i-plaster mo ina mag-submit ka sang request mo sang gulen dapat ara.